komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes sa Nobyembre 18, tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bacolod ginkilala nga most business friendly city sa bugos nga Pilipinas. Anom ka job order workers sa Calatrava nag-positibo sa drug test. Sa balita national, 2 ka barko sa Pilipinas ginbalabagan kag ginbomba sang tubig sang Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal. Comelec ginatagan sang dugang ation si Marcos Jr. para magsabat sa disqualification case. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampitan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkilalang Bacolod City bilang most business-friendly city sa ginpatigayon ng 47th Philippine Business Conference and Expo sang Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI subong adlaw Webes sa virtual awarding ceremony sa Global City sa mga siyudad sang Pasig. Nangin kabahin ang Bacolod sa napulo ka mga highly urbanized cities ang finalist ka ginalakipan sang Baguio, Angeles City, Cagayan de Oro, Davao City, General Santos, Iloilo City, Lapu-Lapu, kag Mandawi City sa Cebu, Olongapo City kag Zamboanga City. Ang virtual ceremony naging tambungan sa mga negosyante kag iban pang sektor, ilabi ng mga opisyalis ng syudad. Nga ginpaunahan ni Mayor Bing Linadia kadungan man sang luncheon meeting nga ginpatigayon sa lobby sang Bacolod City Government Center. Ang awarding sa kaindikasyon sang maayong nga pagdumala sang karon nga administrasyon sa pag-attract sa mga negosyante sa piyak sang nag-igo nga pandemic. Sa naibaluan nga antes man nag-igo ang COVID-19 sa Bacolod, ang syudad ang nakarecord sang pinakamataas nga business registration sang 2019 nga nagdambot sa 25,627. I would like to point out that aside from land taxes, business fees and all this that increase, our business registrations before the pandemic came hit a record high of 25,627. Nabatian ang portion sang tingog ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni EOC Executive Director M. Ang nga hospital-based lamang nga mga healthcare frontliners kag city health frontliners ang ginbakunan sang COVID-19 booster shots kahapon nga adlaw Miyerkules kag ini ang ginumpisahan sa bayan sang Ayala Mall subong nga adlaw Huwebes. Suno kay ang ini nga booster shots ang para lamang sa mga medical workers kag wala pa din nalakip ang iban nga mga sektor. Ginpahayag ni ang nga base sa guidelines sa ginpagawa sang national Desyembre 9 pa gintala ng schedule nga pagbakuna sang booster shots sa mga senior citizen samtang Desyembre 13 naman para sa mga individual nga mayara sang comorbidity. Sa datos ng EOC, ang Bacolod ang mayara sang kabilugan nga 16,400 ka mga medical frontliners nga ginapaabot maka-avail sang COVID-19 booster shots. For healthcare frontliners, nag-start kahapon, November 17. Pero hospital-based lang. We allocated vaccines sa mga hospitals based on the number of frontliners nga ara dira sa mga hospitals. Nabatian tingog ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga ginikanan nga updan ng ila kabataan na edad 12 to 17 anyos kun magpabakuna kontra COVID-19. Suno kay Lacson, importante ang presensya sa ginikanan o kon guardian sa paghataghiya sa ila kabataan na ilabi na sa pagtuman sang requirements nga gintala na sang DOH sa pediatric vaccinations.
Dugang pa sa gobernador, madamo na sa mga local government units ang nakabakuna sa pediatric population with comorbidities. Apang padayon man nga ginatutukan ang pagbakuna sa general public agud malambot ang herd immunity. Nagligad nga Oktubre 29 ang ginsugdan sang gobyerno probinsyal ang pagbakuna sa mga nag-edad 12 to 17 anyos nga may comorbidity sa may Teresita L. Halandone Provincial Hospital. Sa din si Aksyon ang isa sa mga opisyal nga nagsaksi. Even diba 12 to 17, they have to be accompanied by their parents. More so if we start with 5 to 11. But you know what? My focus now is really the original sectors. No? We really have to ramp up the numbers of individuals. No? Nabatyan ang tingog ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa dugang pang balita lokal, ginkakas sa serbisyong anam ka mga job order workers o JO sa may banwas ang Calatrava matapos nga nag-positibo sa random drug test. Sa report sa Aksyon Radio Bacolod correspondent nga si Nelson Pateño, Nobyembre 11 sang ginapatigayon ng drug test sa 110 ka mga job order workers nga nagatrabaho sa nagkalinlain nga departamento sa munisipyo. Nobyembre 12 sang nagwa ang resulta kag anom diri ka mga JOs ang nag-positibo sa pag-usara sa illegal nga droga. Pinalikdan nga Martes, Nobyembre 16, sang nagpagwa sang mando si Calatrava Mayor Marilyn Era nga naga-dismiss sa serbisyo sa mga nagpositibo. Inibase man sa rekomendasyon sang Human Resource Office sang local government unit. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmahan ni PDEA 6 Regional Director Alex Tablate nga nagnubo ang supply sa illegal nga droga sa bugos nga Western Visayas. Suno kay Tablate, dako ang epekto sa pagka-recover sang ginatos ka kilos sang shabu sa may National Capital Region o NCR. Rason nga nagnubo man ang supply sa illegal nga droga sa mga probinsya kang isang Iloilo kag Bacolod City. Ginpahayag ni Tablate nga wala nagahatag kumpiyansa ang ilang ahensya, mga kapulisan kag iban pa nga ahensya sang gobyerno rason nga nagapadayon sa gihapon ang operasyon sa otoridad sa pagdakop sa mga illegalista, ilabi na sa pagdismantol sa mga drug den. Kung hindi yun nakuha, so ano yung expect natin? Of course, it will be distributed sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, and that would include our regions. At tayo ay nagpapasalamat dahil dyan kasi stock-wise, talagang bumaba. Kasi how much yung na-recover nila? Those were billions of pesos. Dapat yan ang tingog ni PDEA 6 Regional Director Alex Tablate. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, Las 6, Destin 9, TTX. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definitely super battle royale. Palayo mo kanto, Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungso. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary
voluntary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang makahangkat.
D3 Biofood Supplement, mga kaaksyon, madamos ang benefits. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamos sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamos ang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiawan. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbalabagan kag ginbomba sang tubig ang duha ka mga Philippine supply boats nga nagpadulong sa Ayungin Shoal sang mga Chinese Coast Guard vessels nagligad nga Martes. Suno kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin, base sa report sang Western Command, ang mga barko ang madulong kuntani sang food supply sa mga soldado nga Pinoy sa Ayungin Shoal o ko ng Second Thomas Shoal. Suno kay Locsin, pasalamat na lang sila nga wala sang may napilasan sa insidente apang wala na nagdiretso kag nag-abort resupply mission na lang ang mga barko. Bangod sa insidente, ginpabalunan ni Locsin si Chinese Ambassador to the Philippines nga si Wang Silian kag iya Chinese counterpart sa Beijing. Ginpahayag sang opisyal, ang Ayungin Shoal ang kabahin sang Calayan Island Group nga integral part sang Pilipinas. Ginpahayag ni Locsin, ang ginakto sa mga Chinese Coast Guards ang makabig illegal. Sa iban nga balita national, ginatagan sang COMELEC ang dugang nga tion si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para magsabat sang petisyon batok sa kandidatura sa 2022 elections. Suno kay COMELEC spokesman James Jimenez, naghatag ang COMELEC second division sa ani senador sang tubtub Nobyembre 22 para magsabat. Ginpahayag ni Jimenez nga kapin 5 ka mga petisyon ang ginfile sa COMELEC nga nagapamatok sa kandidatura ni Marcos bangod sa ginaligar misrepresentation na sang iya gindeklarar nga wala ini na convict sa offense nga may penalidad nga perpetual disqualification from public office. Ginpahayag sang COMELEC official nga pagatalakayon sang COMELEC sa Nobyembre 26 ang merito sang petisyon. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita national, ginpili si Davao City Mayor kag Vice Presidential Aspirant Sara Duterte bilang chair sang lakas CMD, samtang si Senador Ramon Revilla Jr. naman ang iyang co-chairman. Si Sara ang gin-elect sa online National Council meeting sang lakas CMD subong adlaw Webes. Sa speech, ginpangabay ni Sara ang iyang mga parliament nga ululupod nga magtrabaho para mangin kaalyado sa mga Pilipino. Ginpahayag naman ni House Majority Leader Martin Romualdez, presidente sang lakas CMD, si Sara ang mag-serving suga sang partido. Natabong eleksyon sa kanlaw matapos gintanyag ni Revilla ang iya posisyon sa alkalde sang Davao. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa media inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Webes Nobyembre 18 tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting